everyone, maayong adlaw sa inyo tanan. Tiyo naman sang aton pagpamalandong sang pulong sa Ginoo. Sa aton pagpamalandungan subong, makita sa Episo Kapitulo 2, alin sa 1 pagkadto sa 10, pero bagabasahon lamang nakon ang alin sa 8 pagkadto sa 10 nga nagasiling. Kay sa grasya sang Dios naluwas kamo paagi sa pagtuo. Hindi ini paagi sa inyong nahimo, kundi bugay ini sang Dios. Wala kamo sing may ipabugal sini, kay hindi ini bunga sa inyong kaugalingon nga mga pagpaninguha. Ang Dios amo ang aton manunuga, kag sa aton paghiusa kay Kristo Hesus, gintugan niya kita sa pagkabuhi, agud maghimo sing maayo nga mga binuhatan. Nga iyan na nga daan, ginaman agud nga aton pagahimuon. Ang aton nga pagtuon subong sang pulong sa Ginoo, ini na sentro sa aton nga kaluwasan, kag sa maayong buhat nga aton paghimuon suno sa kabubuton sang Ginoo. So tan-awon naton maayo ang boundary nga nagaulot sa aton pagtuo kag sa aton mga maayong buhat nga ginapabuhat sa Dios. Kung maghimo kita sang balay, ang aton balay may ara ginatawag nga partisyon. Amoy na nga may mga kwarto-kwarto ang aton mga kabalayan. Kung duta man ang paghambalan, ang duta may ara nga boundary. Agud nga ang isa katag-iya hindi maglaksam sa piyak nga bahin. Kay may ara siya nga boundary, kag may muhon ina nga ginaputang sa mga duta. Kung aton man pagatun-an sing maayo ang Bible, ang pagtuo nga nagadala sang kaluwasan kag ang maayong buhat may ara siya nga boundary. Ang mga theologians naton nga nagatuon sang Bible may ara nga dalagko nga problema nanungod sang kaluwasan paagi sa pagtuo kag ang maayong buhat. Ang iban nga mga kautora nagasiling nga ang pagtuo kag dugangan sang maayong buhat o kung binuhatan magatugas sang kaluwasan. Ang iba naman niya nga mga theologians nagasiling nga pagtuo lamang ang makaluwas, wala sing labot ang aton good work nga ginasiling. So ini nga mga nagkalain-lain nga huna-huna naghatag sang mga problemas sa aton nga mga katawhan. Ang aton nga himuon subong, hindi naton paghatagan sing dako nga igtalupangod kung ano ang ila ginahambal sa sining ginasiling naton nga mga theologians nga nagatuon kag nagatudlo sa aton. Ang aton iya talupang doon sing maayo kung ano ang ginasiling sang Biblia sa aton. Para sa akon, mas maayo nga sundo naton ang ginatudlo sang Bible labaw sa ginatudlo sang tao bisan ano kaalam sa iya. So talupang doon naton ang Biblia kung ano ginahambal niya nanungod sang kaluwasan, kag kung ano man ang ginahambal niya nanungod sang good work o kung maayo nga binuhatan. So ato no si saon maayo ang Kapitulo 2 sang Episo, halin sa 8 pagkadto sa 10 nga akon ginbasa kay ina, kag ang versikulo 8 nagasiling, sa hiligay nun nga Bible aton gid tanawon sing maayo. Kung may mga Bibles kamo dira, pwede man matan-aw nyo sa English nga Bible kag ikumparar naton kay kung kaysa ang mga pulong diri sa Bible naga-overlap ang kahulugan sa iban man nga mga termino
sa iban nga bahin sang Bible. So tanaw naton kutod sa aton nasarangan agud nga matulupanda naton ang boundary, ang partition nga nagaulot sa ginasiling naton nga salvation kag good work nga ginapaabot man sang Dios nga aton buhaton. Okay, ang 8 nagasiling, kay sa grasya sang Dios naluwas kamo paagi sa pagtuo. Amoy na ang pulong. Kay sa grasya sang Dios naluwas kamo paagi sa pagtuo. So kung kaluwasan gali ang paghambalan, nagakinahanglan gid nga ang tao magtuo. Kaya mo ning siling niya di, grasya. Grace, no? Kay sa grasya sang Dios naluwas kamo paagi sa pagtuo. So kung kaluwasan ang paghambalan, nagakinahanglan nga ang tao magtuo. Sinong tuuhan? Si Jesus Christ, kay siya amo ang ginpadala sang Amay diri sa kalibutan agud makaangkon kita sang kaluwasan sang aton mga kalag. Pero ang pulong diri nga grasya kaluoy sang Dios. So may duha ka termino nga aton gamiton sa pulong diri nga grace. Ang grace nagapaintindi man ini nanungod sa dako nga gugma kag kaluoy sang Dios. Dako nga paghigugma kag iya kaluoy. Tungod siyang gugma kag kaluoy sa aton, naluwas kita paagi sa pagtuo. So ang isa pagid ka kahulugan kung maghambal kita sa ginasiling diri sa Bible nga grasya o kung grace sa English, ini amo ang pabor nga ginhatag sa Dios sa mga tao nga wala tani nagakabagay nga hatagan sang pabor agud maluwas. Kay man ang bilog nga ginatudlo sang Bible amo ini nga ang tao kitang tanan nakasala. Kag ang bayad sang sala amo ang kamatayon. Pero tungod sang ginasiling nga grasya diri o kon dako nga paghigugma kag kaluoy sang Dios sa aton, ginhatagan niya kita sang pabor. Imbis nga silutan kita, ginbayluhan niya sa ginasiling kaluwasan nga nagahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan. So amo na siling sa Bible, tungod sang grasya o kung dako nga kaluoy kag paghigugma, ginpaboran kita nga mga tao. Kag ginhatag niya ang pabor nga amo ang kabuhi nga wala sing katapusan kung kita nga mga tao magtuo. Kung sa aton pa tungod sa grasya kag sa aton pagtuo nagkit-anay ang duha, ang grasya kag aton pagtuo na tao ang ginasiling nga kaluwasan. So kinahanglanon gid ang aton pagtuo agud maluwas kita. Kag sugpo niya diri sa 8 nagasiling, hindi paagi sa inyong nahimo. O simple lang, hindi paagi sa aton nahimo. So ang kaluwasan naangko naton paagi sa aton pagtuo tungod kay naluoy ang Dios sa aton. Hindi ini bunga sang aton mga hinimuan. So hindi naton gali pag-intra ang good work sa ginasiling naton nga kaluwasan. Solid. Kung kaluwasan gali ang paghambalan, ining tanan buhat sang Dios. Kag tungod siyang kaluoy, ginhatag niya ini sa aton, kag ang aton buhaton amo lamang ang pagbaton sina nga kaluwasan nga ginahatag sang Dios sa aton. So hindi naton pag-isulod ang aton maayong buhat kung kaluwasan ang paghambalan. Ang kaluwasan buhat ina tanan ni Ginoong Jesucristo kag iya ina gintapos dito sa cross sa tuntiyon na ginlansang siya.
tungod kay ang kaluwasan iyang buhat lunsay tanan buhat ni Kristo, ina nga kaluwasan ginhatag niya sa aton kagaton na batonon paagi sa aton pagtuo sa sina nga Kristo nga naghimo sang bug-os nga kaluwasan para sa aton. So hindi ini siling niya paagi sa aton mga nahimo. Kagang sugpo niya dre kundi bugay ini sang Dios. So hari naman ang pulo nga bugay. Ang sa una grasya, grace, ang sunod niya nga pulong dre bugay. Hindi ini paagi sa aton nahimo kundi siling niya ini bugay sang Dios. Kung bugay gani ginahatag lanaway na iya ginaubrahan. So kung salvation, kung kaluwasan ang paghambalan at hagon gid naton iya sa aton una-una nga ini buhat sang Dios kad ginhatag sa aton. So may duha ka termino gan pulong dre, ini grasya sang Dios, ini bugay sang Dios. So kung updon mo ning duha, ang kaluwasan gali hatag sang Dios sa aton. So hindi tananay pag-obrahan kay ginhatag niya. Way labot ang good work dire kay hatag ni siya sang Dios sa aton. So matag dire sa bersikulo 8 nga ang kaluwasan hatag sang Dios kag way labot ang aton maayong binuhatan dire. Kay ang kaluwasan maayong buhat sang Dios nga ginhatag sa aton kag ang aton himuon pasalambatono naton kag singganon ang Ginoo salamat sang kaluwasan nga ginhatag nimo sa akon. Hindi ka na magsiling nga te pilang utang ko na sa imo ka balayran sa sining kaluwasan, way ka utang ginhatag gani batonon mo lang kag magsiling thank you. Amo lang na ang ginapaabot sang Dios sa aton kon kaluwasan sang aton mga kalag ang paghambalan. Tanaw naton ang bersikulo 9. Siling niya, wala kamo sing may ipabugal sini. Kay indi ini bunga sang inyo kagalingon nga mga pagpaninguha. So siling sa Bible, wala kag indi kamo bagay magpabugal kung nakaangkon kamo sang kaluwasan. Kay ining tanan siling sang Bible, way man inilabot sa inyong mga nahimo. Kay ining tanan ginhimo man sang Dios kag ginhatag man lang sa aton. So wala kita sang ipabugal nga magasiling nga naluwas ako tungod kay maayo ako nga tao, naluwas ako tungod kay may abilidad ako, naluwas ako tungod kay maayo ang akon mga binuhatan. Hindi. Siling niya wala kamo sing ipabugal sini kay ining tanan buhat sang Dios kag wala kamo sing naamot bisan isa ka bilog nga maayong buhat kun kaluwasan ang paghahambalan. Wala kita sang naamot kundi batonon talang kay ini siling niya hatag kag hinimuan ini tanan sang Dios. So mga kautoran, kung kaluwasan ang paghambalan, ining tanan buhat sang Dios, wala labot ang aton maayo nga mga binuhatan bisan ano pa sina kaayo, hindi na makabig nga nakabulig sang aton kaluwasan. So sala ang pagsiling nga kung kaluwasan paghambalan, pagtuo plus good work, hindi pagtuo lang. Wala labot ang good work. Wala ginintra dire ni San Pablo sa Episo Kapitulo 2 ang good work kon salvation, kaluwasan ang paghambalan. Tanaw naton ang isa ka verse nga makabulig sa aton paathag sini kag ini makita sa Roma 6:23 kag pirmi naton ini ginamit lang pero tanaw naton liwato si saon naton kay makabulig ini paathag sa aton kung kaluwasan
pagi sa pagtuo ang paghambalan. Ang Roma 6:23, kung kay isa hindi mayong aton paghambal sini, kay wala naton ginatapos ang bilog nga bersikulo, ginautod naton kabangdanan nga hindi naton makuha kung ano ang sumpon. Ang siling sa Bible basahon nakon, kay ang kamatayon amo ang bayad sang sala. Pero are ang sumpon. Pero ang regalo sang Dios amo ang kabuhi nga wala sing katapusan sa paghiusa kay Kristo Jesus nga aton manuluwas. Okay? May duha ka importante nga bahin naghihambal sa isa ka bersikulo. Siling niya, ang bayad sang sala amo ang kamatayon. Okay? Ang sugpon sina nagasiling. Pero ang regalo sang Dios, ara ang keyword, liabi nga pulong, regalo. Ang regalo sang Dios amo ang kabuhi nga wala sing katapusan. So ano ni ang pulong nga regalo? Kaya ang gingamit diri regalo. Regalo katulad nga ginpremyo sa imo, ginhatag lang sa imo, amo ni ang kaulugan sang regalo. Pero ang regalo sang Dios kabuhi nga wala sing katapusan. Now, ini makabulig painsindi sa aton nga kung kaluwasan gali ang paghambalan, ang ginatudlo sang Bible sa aton, ang bilog nga ginatudlo sang Bible sa aton, amo nga ang kaluwasan regalo o kon hatag sang Dios sa aton. So hindi nagakabagay nga magsiling kita nga inibunga sa ang aton mga maayong binuhatan. Kay hatag ini sang Dios, regalo niya ini sa mga tao nga nagtuo kay Kristo nga ila o kon aton bugto nga manuluwas. So siguro matahag na kag nakuha naton ang nasiling nga boundary o kon partition kon kaluwasan kag good work. Ang mohon, ang boundary ara sa pulong pagtuo. Kung kaluwasan dira lang kutob sa pagtuo, way labot ang good work. Ini amo ang bugos nga ginatudlo sang Bible sa aton. Idugang naton diri agon makuha pagid naton ang mga kamatuoran sa Matthew City halin sa 21 tubtob sa 23. Ini nagahambal sang tion sang paghukom. Siling ni Jesus Christ, hindi ang tanan nga nagasiling Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginharian sang langit. Kundi ang nagatuman lamang sang kabubuton sang akon amay. Ano ang kabubuton sang amay? Kung kaluwasan ang paghambalan, ang kabubuton sang amay amo ini nga ang tagsa-tagsa dapat nga magtuo kag magbaton kay Kristo agod nga makaangkon siya sang kaluwasan o kon kabuhi nga wala sing katapusan. Siling ni Kristo sadtong tion ang adlaw mag-abot sa sina nga adlaw. Madamo ang magasiling Ginoo, Ginoo, nagapanudlo man kami, nagapangwali man kami dito sa kalibutan. Ginoo, damo gani nga milagro ang amo nahimo dito sa duta. Kag Ginoo siling nila sa adlaw sa paghukom pagbalik ni Kristo, madamo nga mga masakiton ang amon ginayo. So siling ni Kristo sa ila, palayo kamo sa akon, wala ako makakilala sa inyo. Kita ninyo ang good work, ang maayong binuhatan, ang ilang binuhatan nga gimpresentar sa Ginoo, agod luwason sila, amo nga sila nagapangwali o kung nagapanudlo man sa mga tao, good work man ina. Siling nga Ginoo, nagahimo man kami to mga milagro, good work man gyapon ina. Ginoo, nagapang-ayo man kami sang mga masakiton,
good work man gyapon. Pero anong siling sa Dios? Okay na lang, welcome ka mo sa ginarian sa langit kay mayong binuhatan ninyo. Hindi, kulang lang dira ang pagtuo. Ang importante sa tanan kung kaluwasan, wala nila na himo. Nagasalig lang sila sa ilang good work. Kung good work gali ang pagasaligan naton, hindi kita makaangkon sa kaluwasan. Ang gina-require, ang ginapangita sa Dios, amo ang aton sincero, genuine nga pagtuo dira sa iya. So dire sa sini, makita naton ang kamatuoran nga ang good work, maayo naton binuhatan, hindi makaluwas sa aton. Ang makaluwas sa aton, ang ginatudlo sang Bible, amo ang pagtuo kay Ginoong Kristo nga aton manuluwas. So base kon nagaunahon na ikaw nga ti maayo man ikaw nga tao, maayo man binuhatan mo, nagasimba ka man kada Domingo, dako man amot mo sa simbahan, ikaw gani nag-donate sa mga pulungkuan sa simbahan, kaguna-una nimo sa adlaw sa paghukom, luwason na lang ikaw sa Dios kay dalagko ang imong mga binuhatan. Anong gisiling ni Kristo sa siningin hambal sa Mateo City 21:23, siling ni Kristo, wala ako makakilala sa inyo. Masakit ina nga pulong, pero amo ina ang ginahambal sa Dios kon ang ginasaligan naton amo ang aton maayo nga mga binuhatan. So liwat at agonakon ang ginahambal sang Bible, siling niya, hindi ini tungod sang aton binuhatan, kundi maangko naton ini sa aton pagtuo sa kay Kristo nga nahigugma kag naghalad siyang kabuhi para sa aton tanan. So tanaw naman naton dire kay ginpadayon ini siyang Bible ang kinasiling nga good work o kon mayong binuhatan. Ang mayong binuhatan ari diri makita sa bersikulo 10, sa episode 2, 10, ginhambal sang Bible ang maayong binuhatan. So ang maayong binuhatan ginapaabot man nina sang Dios sa aton nga aton buhaton. Okay? Basahon nakon ang episode 2, 10. Sinya ginhimo kita sang Dios kag sa aton paghiusa kay Kristo Jesus, ginhatagan niya kita sang bag-o nga kabuhi, agod maghimo kita sing maayo nga mga buhat nga iya na nga daan ginaman nga aton pagahimoon. Ara sa bersikulo 10 ang ginapaabot sang Dios nga aton buhaton. Okay, nagsiligo kay na dapat may boundary. Tapos gali ang tao maluwas, pagi siyang pagtuo kay Kristo, dira na siya magsugod sa paghimo sang tanan nga maayong buhat nga ginapahimo sang Dios. So kinanglan wala, hindi mag-overlap. Hindi ang aton binuhatan amo ang makaluwas. Pero ang Bible nagatudlo sa aton nga sa tapos kita nagtuo kag nakaangkon sang kaluwasan, magahimo na kita sang Dios non nga hilikoton nga ginapahimo sang Dios sa aton. Mga kautoran, amo ni ang labing matag sa aton una kag balatyagon. Ang Dios wala nagapaabot sa mga tao nga magahimo sila sang Dios non nga hilikoton kung ini nga mga tao wala nagatuo kay Kristo. Pero ang aton Dios nagapaabot nga ang tanan nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo nga nakaangkon sang kaluwasan, ang Dios nagapaabot nga sila o kun kita magahimo sang Dios non nga hilikoton. So iniiya hilikoton sang tao nga tapos na siya
na luwas. So ang Dios non hilikoton ginapahimo sang Dios sa aton tapos kita maluwas, hindi agod maluwas. Okay? Tanaw naton sing mayo kagini dapat nga hindi magmixla sa aton una-una. Ang Dios nagapaabot sa aton nga maghimo sang hilikoton nga yang ginapahimo sa aton tapos kita maluwas. Sala ang pagsiling nga maghimo ako sang Dios non hilikoton agod maluwas ako. Hindi ang insakto yamo ni magahimo ako sang Dios non hilikoton nga ginapahimo sang Dios sa akon kay tapos na ako maluwas, hindi agod maluwas. So yan ang tanan dapat nga maatag ina sa aton una-una. Maghimo kita sang ginapahimo sang Dios kay tapos na kita naluwas, hindi agod nga luwason kita sang Ginoo. Kung nataga naton ini sang isa ka illustration, kay man ang ginapahimo gid sang Dios sa aton nga maghimo kita sang Dios nung hilikoton kay nahigugma kita sa Dios. Ginahigugma naton siya kay siya una nga naghigugma sa aton. So kinuhimo naton ang Dios nung hilikoton ina tungod kay nahigugma kita sa Dios, hindi tungod kay napuwersa lang kita sa paghimo sina kay nahadlok kita nga base hindi kita pagluwason sa Dios kung hindi na naton paghimuon. Okay, siguro sa isa ka panimalay, ang iban nga mga katawan may ara nga tawag nga timbang sa ilang balay. Pero kung kaysa, kung ang timbang sa balay, hindi maayo ang iyang pamatyag, ang nagahimo sa hilikoton sa panimalay, amo ang nanay sang panimalay. Ano ang ginahimo kalabanan sa timbang sa balay? Sila ang nagatig-ang, sila ang nagapanilhig, sila nagapanglaba, sila nagapanghugas ng pinggan, tapos magkaon, panyapon, panyaga, pamahaw. Amoy na ang usual nga ginahimo sang timbang sa panimalay. Pero kung ang timbang hindi mayong pamatyag, ang iloy sang panimalay, amo ang nagahimo sina nga mga hilikoton sa sulod sang balay. Pero mga utod tanaw naton ang diferensya. Ang timbang sa balay, nagahimo sina nga hilikoton kay nahadlok siya base kon hindi siya pagsweldoan kag palinon siya. Ang iloy iya sa panimalay, nagahimo sang amuman nga hilikoton tungod kay ginahigugma niya ang members sa iyang panimalay, ang iyang bana kag tanan niyang kabataan. Sulain ang balatyagon. Ang isa iya nahadlok kabase kon hindi siya pagsildoan kag balinon pa siya. Ang nanay iya naghimo sa hilikoton kay ginahigugma niya ang tanan nga membro sa iyang panimalay. Kita amo ang mga anak sa Dios. Ang siling sang Bible 1:12 sa tanan nga magtuo kag magbaton kay Kristo, mahimo nga mga anak sang Dios. Kita nga mga anak sang Dios nagahimo sang hilikoton sang Dios kay nahigugma kita sa Dios nga una nga nahigugma sa aton. So ang nagmotivate, ang nagtulod sa aton sa paghimo sang mga maayong binuhatan amo nga tungod kay nahigugma kita sa Ginoo, hindi tungod kay nahadlok kita nga base hindi kita pagluwason sang Dios. Ang kaluwasan wala labot sang imo kag akon mga binuhatan. Ang kaluwasan na angkon nimo kag nakon tungod sa aton pagtuo kay Kristo kag liwaton nakon. Nagahimo kita sang Dios ng hilikoton tungod kay tapos na kita naluwas, hindi agod nga luwason kita sang Ginoo. Ari ang mga ginatawag nga premyo. Ang aton mga maayong binuhatan, ang Dios nagaaman sang premyo sa aton padya. Premyo sa aton. Okay, ang mga athlete bala,
ang mga humalampang katulad sang basketball player, volleyball, boxer, manugdalagan, ginahanas nila ang ilang kaugalingon sa paghampang agod nga makaangkon sila sang ginasilinga premyo sa ila. Kita katulad sang mga atlet, manugdalagan, sa espirituhanon nga paghambal, kung nagahimo kita sang Diyos nun nga hilikoton, ang Diyos may premyo, may padya nga ginaaman para sa aton. Okay? Tilawan naton liwat. Ang good work, maayong binuhatan, ang Diyos may premyo kung maghimo kita. Ang premyo hindi kaluwasan. May nalista ko diri nga premyo nga ginahatag sa Diyos, nga igahatag sa Diyos sa aton kung maayo ang aton mga binuhatan. Una, sa 2 Timothy chapter 4 verses 7 pakanto sa 8 nagasiling siya, nagaaman siya sa aton sang korona o kon kadalagan nga korona sang kadalagan, crown of victory. Ginaaman niya na sa magabuhat sang maayong buhat. Mayara pagid sa James chapter 1 verse 12, korona sang kabuhi, crown of life. Sa 1 Thessalonians 2:19, ginatawag niya crown of glory, korona sang himaya. So may mga padya ang nagahimo sang maayong binuhatan. Mga korona nga ginaman sang Dios, nga ginasiling ina sang Bible, korona nga wala nagakadula, korona nga wala nagalubad. It will last forever. Hindi na madula yung nga korona. Siya kon humalampang nagahanas, ginatrain nilang ilang kaugalingon sa paghampang agod makaangkon sa premyo nga mga baratohon kag madula. Ang Dios iya nag-aman sang wala nagakadula nga korona sa mga tao nga nagaalagad sa iya sang maminatud-on kag naghimo sa mga Diyos nun nga hilikoton. So are ang ginatawag naton nga boundary. Ang kaluwasan iya maangkon mo sa pagtuo. Ang ginatiling iya nga good work, may ara nga reward, mga korona. So may ara nga partisyon. Kung kaluwasan ang ginapangita, pagtuo. Kung reward gani ang paghambalan, dapat nga maghimo kita sang maayo nga mga hinimuan agod nga ang Dios magapremyo sa aton sang madamo nga mga korona nga ginaama niya sa aton sa adlaw sang paghukom. Okay, siguro nakita na naton ang duha. Kung good work gani, may reward, may premyo. Pero kung kaluwasan ang paghambalan, ang ginapangita sa Diyos, pagtuo, genuine nga pagtuo dira kay Ginoong Hesukristo. So tanawon pagid naton ang mga kamatuoran sa malipot nga panahon. Paano naton mabalaan nga ang aton pagtuo genuine? Okay? Dire kon kaysa nagalibog ang ulo sang mga tao. Ang siling ni James amo ini. Ang pagtuo nga wala sing buhat patay. Ina makita nimo sa James chapter 2 verse 17. Ang pagtuo nga wala sang buhat patay. Kung kisa ang aton pag-intindi amo sini nga pagtuo plus work agud makaangkon kita, hindi amo ina ang ginahambal ni James. Ang ginahambal niya sina amo ini,
ang genuine nga pagtuo magabunga sang maayong buhat. O kon masiling naton nga ang pagtudod nga pagtuo naga inupdan sang maayo nga buhat. Kon ang imong pagtuo patay, wala ina nagabunga sang maayong buhat. So ang genuine nga pagtuo nga makaluwas nagabunga sang maayong binuhatan. Pero kung ang pagtuo sang tao ara lang sa baba kag wala nagabunga, silin ni James, ina nga pagtuo patay ara lang sa baba, mayo lang maghambal sa baba nga nagatuo sa Dios, pero ang kabatuoran wala sa iyang tagipusoon. So ang pagtuo nga wala sang buhat patay. Kung ang tao nagasiling nagatuo sa Dios, binuhatan niya, daw binuhatan man ni Satanas, ti ina nga pagtuo, hindi na buhi nga pagtuo, patay ina nga klase sang pagtuo. Ang patay nga klase sang pagtuo, wala nagabunga, wala nagaresulta sang maayong buhat. So mabala naton kung bala ang aton pagtuo tutod tunay genuine, kay ang genuine nga pagtuo nagabunga sang maayo nga mga binuhatan. Sa wala pa kita magtuo kay Kristo, ang panawag sa Bible sa aton, spiritually dead, patay sa espirituhanon nga pagkahambal. So kung patay ang aton pagtuo, spiritually patay kita, hindi na iya magbunga sa mayong binuhatan. Kay man, sa espirituhanon nga pagkahambal, siling sa Bible, ang tao nga wala nagatuo sa Dios, spiritually patay na siya. Kung patay nga tao, wala nagabuhat. Ano pagid ang ginasiling sa Bible? Pero sa pagtuo naton kay Kristo, sa espirituhanon nga pagkahambal, nabuhi kita. So ang tao lamang nga buhi among makahimo sang Dios non nga likuton. Pero ang spiritually dead nga tao, hindi siya makahimo sang maayong mga binuhatan. Okay. Ang 2 Corinthians chapter 5 verse 17 gintawag dira ang old daan kag ang bag-o nga nature kinaugali sang tao. Nagasiling ang Bible, ang bisan sino nga yara kay Kristo, bag-o na siya nga tinuga. Ang daan nagtaliwa na kag tanawa ang bag-o nag-abot na. Kung ang isa ka tao wala pa kay Kristo ay ang kabuhi daan. Ti paano siya makahimo sang maayong binuhatan kay daan gani makasasala nga binuhatan ay ang gusto. Makahimo lang siya sang Dios non hilikoton kung yara na siya kay Kristo kag nagbag-o na ang iyang kabuhi. So kanaton ini tan-awon nga mga kabaturan, ang makahimo lamang sang Dios non hilikoton maayong binuhatan amo ang tao nga yara na kay Kristo nga iyang kabuhi nagbag-o na. Kag sa John chapter 3 verse 3, si Nicodemos nagkadto kay Kristo kag nagsiling siya kay Kristo, Ginoo, hindi ikaw makabuhat sa sining mga dalagkong mga butang kunin ang Dios wala nagaupod sa ibo. Pero wala naging-entertain ni Kristo yung ginambal. Diretso ginambalan niya si Nicodemos. Nicodemos, dapat ikaw matao liwat. You must be born again. Si Nicodemo, wala makaintindi siya. Pero ang gusto ni siling ni Kristo sa iya, Nicodemos, dapat ikaw maluwas paagi sa pagtuo. Okay? Tungod kay wala kay intindi si Nicodemos, siling ni Nicodemos sa iya, kaya ginambalan siya, dapat ikaw matao liwat. Siya paano ko makabalik liwat sa tiyan sa akong iloy? Agon matao kay dako nako, tigulang nako.
Siling ni Kristo sa iya, siling niya Nicodemus, manunodlo ikaw sang mga katauhan sang pungsod sang Israel, wala ka makaintindi sini nga butang. Mga utod tanaw naton ang jutay diri nga kamatuoran o kon kamatuoran nga makabulig sa aton paintindi. Hindi bala si Nicodemo maestro sang mga katauhan sang Israel? Kung imo tanahon kung ano ini si Nicodemo, manunodlo ini siya sang kasuguan sang pungsod sang Israel. Kasuguan sang Dios ang iya mga ginatudlo. Kung isisaon naton ang mga kasuguan sang mga Hudiyo nga ginatudlo sang una sa ila mga 613 ka mga kasuguan. Master na ni Nicodemo tanan. Anom kagatos kag 13. Master niya na. Di hindi pala na maayong buhat. Good work man na. Kay maayo siya nga manunudlo. Bantog siya nga manunudlo. Ang iya ginatudlo, kasuguan sang Dios. Pero nakaluwas bala sa iya ang iyang pagkabantog nga manunudlo. Anong siling ni Kristo sa iya? Nicodemus, dapat ikaw mataw liwat. Dapat ikaw magtuo. Agod makaangkon ka sang kaluwasan sang imo mga kalag. So ining tanan nakakontribute nga mga kamatuoran sa aton. Kagliwat ako na lang suliton sa pag-close sa aton pagpalmalandong. Ang tao maluwas paagi siyang pagtuo kay Kristo. Wala labot ang iya nga good work o kon maayong binuhatan. Pero ang Dios nagapaabot nga maghimo kita sa mga maayo kag Dios non nga mga binuhatan. Tapos nga kita maluwas. Kung sa aton pa magahimo kita sa mga maayong binuhatan kay tapos na kita naluwas, hindi agod nga maluwas kita. Maraming salamat kag kamay nga ining mga pulong nga aton gina pamalandungan sa aton, makabulig pagid sa pagpatag sa aton kung ano ang buhaton naton, agod nga makaangkon kita sang kaluwasan sang aton mga kalag. Kung kita tapos na makaangkon sang aton kaluwasan, then ang Dios nagapaabot nga maghimo kita sang mga maayong binuhatan kay nagaaman siya sang premyo, sang crown para sa aton. Kung ina, maayo ang aton mga binuhatan nga ginahimo diri sa luta. Maraming salamat, kagabay ang Dios magpakamayo sa aton tanan.